Ang libro sang Eksodo. Ang ngalan nga Eksodo nagikan sa Griego nga pulong nga kun sa aton pa pagwa. Ini napatungod sa dako nga hitabo sa maragtas sang Israel nga ginasugid sa libro nga amo ang pagwa sa mga tawo sang Israel halin sa Ehipto sa diin ginulipon sila. Ang libro may 3 ka bahin. Ang kapitulo 1 tubtob 18 amo ang pagluwas sang mga Hebreyo sa pagkaulipon kag ang ila pagpanglakaton pakadto sa bukid sang Sinai. Ang kapitulo 19 tubtob 24 ang kasugtanan sang Dios sa iya mga tawo sa Sinai. Ginhatagan niya sila sing mga kasuguan sa pagbinatasan, sa gobyerno kag sa pagtuluan. Ang kapitulo 25 tubtob 40 amo ang pagpatindog sang duog nga pagasimbahan sang Israel kag ang mga kasuguan nahanungod sang mga pari kag pagsimba sa Dios. Labaw sa tanan, ini nga libro nagasugid kun ano ang ginhimo sang Dios sang iya pagluwas sang iya naulipon nga mga tawo kag ang iya paghimo sa ila nga isa ka pungsod nga puno sing paglaom para sa palaabuton. Ang importante nga tawo sa libro amo si Moises. Siya amo ang ginpili sang Dios sa pagpangulo sang iya mga tawo gikan sa Ehipto. Ang bahin sang libro nga nahibal-an sang madamo nga tawo amo ang napulo ka sugo nga yara makita sa kapitulo 20. Amo ini ang mga balayan sang kaundan sang libro sang Eksodo. Una, amo ang mga Israelinhon ang ginhilway sa Ehipto. Sang sila ang ginulipon sa Ehipto, ang pagkatawo ni Moises kag ang nahauna nga mga tinuig sang iya kabuhi. Ang pag-atubang ni Moises kag ni Aaron sa hari sang Ehipto, kag ang Paskwa kag ang paghalin sa Ehipto. Ikaduha amo ang halin sa mapula nga dagat pakadto sa bukid sang Sinai. Ang ikatlo amo ang kasuguan kag ang kasugtanan, kag ang katapusan amo ang tolda sang teleponan kag sang pagtudlo nahanungod sang pagsimba. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang aton formal nga pagbasa sang nahauna nga kapitulo sang libro Eksodo. Madamo gid nga salamat.